itsura sang isaw. I sleep and I wake up sa lutakan. Nakapajama pa sa kadasig sila maglakat. Ano ginabaydan ka mag-tour guide? Amo na siya diyang barba, no? Welcome to Barba. Barba. Barba ni Barbara. Kabalo ka kung di naghalin ang barba. Ang word nga barba. Kay Barbara. Sang una bala sang high school kami yawan kami ni panglaghap nga tanong mo. Ang Golden Rosary dalon sa eskwelahan kita project tanom. Ariyo. Subong wala na ginapanggapas na lang. Gintanom ko ginpanggapas.